Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati region-wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 11 minutos, karon nga adlaw, Martes. Petsa 12, bulan gihapon sang Mayo, nagapabilin sa tuig 2020. Martes namang edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kadaan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siling nga news team. Aton siling nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat kabantayan, aton naman liwat nga himulsuhan
Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Martes nga edisyon sa nanuman nga mga eventualities. From where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang ko na may area lang kon mais. Importante wala lang mali siya. Action Papang Nixon Tahong. Ang aton mga pagbantay sa nga pinakaulihiman nga mga update sa balita nasyonal, international COVID-19 sa gihapon aton ginatutukan. News Center ginaman ni Action Andy Pensor. Opdal magkita sa atong sini nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri ang aton nga IT expert Action Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana, Sang Patang Suay. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labinin isa ka oras, 8 minutos, nga pagpangalagad inyo panatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Unang kabayan sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawansang CL Pito. O yung ako namigo, bala subong ginaubo-ubo. Tingin-advisean ko sa silingko pare. Ginaubo ka niya, o niya dugar ni mga 2 next mana. Tapos na anestesyahan kung ubo yung nga 2 katiga. Silingko pare, isa na ang solusyon. Nanano na pare yung solusyon sang tiga ko nga ubo. Hindi ka mag-ubo. Hindi Hindi kong solusyon sang imo matiga nga ubo, ang katapat sinasiling ko, CL Pito. Nyaro na sa pre ang CL Pito, capsule ko hindi. Juice. Siling ko ang CL Pito, liquid na siya. Siling ko imnon mo na. Nya ba? Dati na pwede mabakal ang CL Pito. Siling ko pare, mabakal ka CL Pito para sigurado nga hindi piki sa parmasya o kon butika ka bakal sa CL Pito. Kaya siling ko, ginwaringan ko na sa ngadaam, kaya siling ko kung may ara dira nagalibod sang CL Pito nga nagapamalay-balay, hindi ka dira magbakal kay ina piki. Anya amo nagali. Ito amo na. Di kay nasang hapon na nawag sa sakon, sila pa rin nakabakal ako si El Pito. Hindi ko di ka nagbakal sa nagabaligyan niya, hindi. Sa butika, hindi ko good. Kasi rin ko imnon mo ng si El Pito. Kada adlaw, inom ka si El Pito. 3 times a day, pwede na. Pamahaw, panyaga, panyapon. Kaya wala man na kontra, chimpong si El Pito. Kaya mo ito nagbakal sa ining hapon, no? Si El Pito sa butika, nagpila to sa kati ang social distancing. Sa ginbakla niya nga butika, ginapatuman, ginistrikto. Ipila man siya eh. Hindi bakal sa si El Pito. Natilawan ko ni pareha. Tesirin ko, isa kasi man na observare ang ubo mo. Babaloon mo ko dayon. Nga sige pareha. Kaya muna sa itong mga ka-aksyon, kung mabakal ka mo si El Pito, hindi ka mong bakal sa mga nagabaliga nga nagapamalay-balay para sigurado nga hindi piki ang CL Pito nga ginabaligya nyo. Kaya nga nagabaligya nga nagapamalay-palay nga nagabaligya CL Pito mga piki na baligya nyo, diri ka mo bakal sa parmasya o kung sa kilala man nga butika.
Ayos. CL Pito-Pito. Laking CL Pito-Pito. Lagi kang panalo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang hindi makabay sa ato sa nga pagpaglagad, ginadulong man siya sa kalawas ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ariyan namin, hindi sa magpaligo ka bala. Parang feeling fresh, feeling hamot. Lawas mo. Magpaligo ka, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kaya ang mangosteen, puno inisang kag makabig naton manggaranon sang antibacterial compounds. Iniya suno sa pagtuon. Bangon sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagatinlo, naga-moisturize, kag nagadula sang baho sa aton lawas. Pareho sang baho sa ilok. Bawti balo naman kamo, kung ang tao nga ang suron, ang tao nga baho ilok, laki man o kung bae, nagaka-turn off ang yasin nga tupag. Di para nga madula ang baho sa ilok mo, madula ang angsod mo, sa imo nga pagpaligo, gamit kagid Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyong pagpamalaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi kagid malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:27 na. Manaya-naya subong alakat sa aton sininga panahon. Makabig naton nga matinlo ang kalangitan ta kay daway kita sa minakitaan nga kuan nga galum daw na puno sang kabituunan ang aton kalangitan, indikasyon nga daw wala tsansa magulan. Pero base bala lipoton ta sa kagahon magulan sa bala. Kaya most likely ang ulan subong doari naman nagatuon sa kagahon. Ang bagyo nga si Ambo ara gyapon ha. Pero wala ya direkta epekto diri sa atom sa Western Visayas. Ayos. Nabulabog inilang hapon ang mga taga Purok Baybayon da sa Barangay Banago kay may tiniruhay kinatabo da. Nag-operate ang CIDG Bacolod. Nag-serve sang warrant of arrest sa suspect. According sa mga taga CIDG, nagbato ang suspect, nagpalupok sa armas siya. Pero wala bang ganit sa armas ka na-recover pa sa matsako sa sobra yung adaragan. Ganoon nagkalawigit to. Di resulta, nag-return fire ang ato kapulisan, naigo ang biktima o ang suspect, nasapuan nga patay sa sulod sang ikaduwa nga panalgan sang balay kapurok chairman sang Purok Baybayon Barangay Banago. Ipatay gid ang biktima. May mga kaso man sa dati ginatubang, illegal gambling, pagito illegal drugs. Dugay-dugay lagi man siya ginaayam sang kwan sang mga taga CIDG. Kag madugay man siya ginapangita sa kapulisan naton, galing kay may pagka palos man yung suspect ni, madanlog man yung suspect. Ang kada nag-service siya warrant of arrest, way may mo kay gulpi na madula. Tipro kay na nataymingan isa sang taga CIDG Bacolod. Way may mo to ti natiruan, nagbato, yatap,
patay ang suspect. Si Action John Diaz kito kinang una nga naka-responder sa crime scene. Abta niya pa itong mga taga CIDG kag mga taga SOCO nga nag-process ang crime scene. Nagatipon sa mga ebidensya. Ang napatay ito si Fritz Diosanta. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:31 na. Kasi ka ba sa ito, check ta katong siring patrol to Crosswind Patrol. Kamustahon ta ang sitwasyon bi sa Metro Bacolod sa paglibot-libot liwat ni Action John Diaz sa pila ka bahin sa atong siring Metro Bacolod. Until May 15 na lang ang Bacolod nga mapaidalom sa ginatawag nga Enhanced Community Quarantine. Hindi na tayo mag-agi sa General Community Quarantine. Back to normal sa May 16 ang syudad sa Bacolod. Based ina sa recommendation sang National Interagency Task Force on COVID-19. Ito damo ang nalipay sang sining anunsyo kay na sa Malacanang pagi kay spokesman Attorney Harry Roque. Dilang tawon tani kung anong implications ni. Pero sa interview kay na ni Action Brian kay Mayor Bing, may mga ipabilin sa Bacolod na pagsulundan gyapon. Daw ala ECQ, daw ala GCQ man Pero ipaagi nila ini sa ginatawag nga executive order or if not, ipaagi nila paagi sa pagpasar sang resolusyon. Kung may time ta, tutukan tayo sa atong siring nga pagpangalagad for the meantime, i-check ta si Action John Diaz, Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari si Action John Diaz sa Patrol Observation Report. John, may gabi. John, please come in. Hanggang kailan, hanggang saan ang ECQ? At yasta na lang sa May 15, hindi ba? Gani, damo na, iba, lain-laing nga reaksyon, may aragang ba nga mayo, may aragang ba nga daw hindi mo ako sa direka. Pero lantaw na tol, pero no, mga ordinansa na nga ipapanaog ni Mayor Bing, na interview man sa karoon nga gabi, damo man nakabati ako sa direk, no? So, hopefully, maging maayo ang resulta ng pila ka mga desisyon, no? Anyway, kami di karoon nga gabi, ito gusto na mo maglagaw-lagaw, ganito na inipapang sa Lagon, magpaliwa-liwa, iban ko damo, ginaidlaw sa may provincial capital Lagon, pero astala kami anay sang Lagon. Hindi ba pwede kasunod mong sa Lagon, ginamit anay, so kayo ka linong-linong aksyon na direk. May nagasaway mga security guard sa Lagon? Oo, may nag-standby, ginadri actually. Okay. Except na to ng ligad nga, I think Sabado to sang adlaw siguro, nga may reported nga may ara ko nung naglibot-libot, dari nga nagadulod-jogging-jogging. Pero actually, guwa lang man to yung provincial capital Lagun. Hindi kaya actually rin pwede sulod, no? Wala nila ginaparugutan na nga makasulod mismo dara sa Lagun, kag makalagaw-lagaw, makatulus-ta sa standby, kaya pilaman ang mga preventive measure dari mismo sang Kapitolyo Posible. Okay. Tingin na COVID-19 nga daan, kag tubang dari kalanaan na di ho. Damang 24/7 kalanaan, dugangan, pagit sang kalanaan, sa piyak naman nga daan, and sa tabok dara may ara pagit, may hotel pa nga daan, sa piyak man, sa likod dari may mall, may bukas daan ng supermarket sang mall, siguro ilak, so doon na part lang na nila man, nga para wala di tao may mag-standby, kag hindi diri maginalinan sang mga paglapta sang virus accelerate. So karon ni gabi, nami nga, hindi ka mo magkabalaka kay pikon after kag magbalik na sa normal ang tanan kung gusto na maglagaw sa atol magkaksyon. Ang itsura ka Lagun man sa gyapon why man ang pagbakaw. Lagun magyapon
ang suga, ara, gandar, do wala punder. Ngayon do hindi kita may nakita nga na punder dire. Pero may mga salakyan, pati black solarek nga nag-standby. Ano pang? May gandar nga salakyan. May salakyan din sa tubang namon ang solarek ko. Sa tubang sang... Sa tubang namon, sa patrol namon, kaya nagpundo kami diyan ay. Oo. Ang bali papanggauyog ko nung salakyan. Gano? Gandar. Gandar ka yung salakyan. Gandar? Gandar din sa mo ni Uras. No, Uras niya. Uras na ibimidya pa. May salakyan. Pati nga nagka-standby sa may Kapito Lagon ba? Gandar? Ibang doon Ha? Gandar? Gandar ako na rin. Okay. Di ba siguro nagpawayway lang, guro? Oo, gapo iway guro Pero gabi guro ang kurog ka makinabla kay duga gios sa salakyan. Basko kong aircon. Siguro. Gagios. Hindi naman na dahin nyo. Kaya kung mag-uyong sa lakang, ginamalisyahan nyo dahin. Ay, ati kay ari kami di kay perti ka ng aircon abi na mo sulod di ka tugawan kami di gani. Ano mo yung sulod ka karon ni gabi bago lang kami sa may station number 2. Timing nga naglabay kami ano ganito purok pang tilapia no. Purok tilapia sunirek. Mapati ka kung sindi may nagmaoy mo karon na gabi. Boti, nano tabo? Ubog. Te? Nagmaoy siya pakita namon nagkarakasto ka sambil tong bibigya. Ngaman? Amang untoy nagkarataktak rin sunirek. Nga naglataktak, nano sa? Nagmaoy sa kuno, ang bala ito pungol sa kuno. Okay. Ano naglataktak untoy, Oo, nagkarataktak untoy. Bagan siya kay gamaoy siya mo. Oo, tiya, Kasi okay na ako perisyo mong guroblas tupad balaya. Oo, okay na ako nagmaoy sa. Ngayon di sa ubog. Di ba ginakaso ako sa kaya maoy ka ngayon, ang aking kadi. Maoy mo namang, may mga aking kadra, magwaras kadra, basta hindi ka ubog. Pinakalain, si ubog sa sunirek. Lalonggit sa tiyamba sa polis, no, hindi mo pwede kay inom subong, sir. Te? Tambalya, kay gabaligya. Di sila bisero, kundi nagbakal ko. Ang nagabaligya, wala gin tres ng pulis? Ato na, tambal diri ka polis, i-akuan ay nga maging baklan ka di. Te? Para, babalaan naton, kung di ka nagbakal, kadtuan to naton. Te? Te, kaya ginako yung surek. Ang balya na ginom sa kuno sang maturutugnaw, ginak surek ng limnon, halin ko no kay nalasot-sos ang gabi, bla, tutog sila nga pinion. At interview sa naton, miski na long sabi, ako ba matian, ano yung natabo, bisi mo, Gina, mga basta, ano talaga? Hindi. Itim. Tapos sa bukas at Oo. Dila mo sila daw? Mga amigo man nila sa migit term lang. Talaga? Oo. Talaga daw? Oo. Pero bakal mo? One thing ko, no? Ikaw na ba yan? Oo. Ito ka, sige? Oo. Kaya na pa ako, ikaw? Huwag mo ko nagmawis, sir. Talaga na pala, nagkukuha mo lang ko sila, sir. So, istorya, ito yung tsakto yan. Umay ko yung gamaoy. Nananot ako nga. Ay, siyempre, ang muna, sir mo, nga, malimnam lang nga muna. Pero huwag ko gamaoy, sir. Pero istorya mo sila, wala man. Kaya nagkamalan, purista ko. Kisa ilan na yung sir niya. Kaya ano kanila? Wala man. Wala man? Oo. Ikaw yung nagano ka? Wala man na. Wala man? Oo. Ubog ka hindi. Ubog man siya, pero kanjiti ko yan siya. Ubog ka? Oo. Ikaw ng paper, may katulad na yan? Ikaw ka na katulad? Hindi, sir. Nagaruwas kapis ko, sir. Di ba ano kami ka ako? Kahit nang pakaisa ko dyan para sulod. Ano ka na? Saan may por? May por? Oo. Sir, sa quarantine ka ba na? Quarantine lang ko. Di ka na quarantine? Dali. Actually, kamoto ang lipote lamang, no? Nga ginlingagaw sa naton. Abalabog ka hindi. Ubog, sir, nagano ka? Wala lang, sir, Ano naman, kung saan ko siya nagbaka sa ilimnong, naubog siya. Gito dlo yak sir, Rex, ang amigo ako nung upod ya, amo to nagbakal. Pero ang name gid mismo, lang gid baklan yak sir, Rex, ang baka police sir sa mo na lang nadanay kay para ma-trace na mo, no? Sige, anong ginainom niya? Whiskey kung beer? Wala. Ano yun mo? San Miguel lang, sir. Okay. San Miguel Lights. San Miguel. Pero, sa gina-storya sa naton off-air, alay naman niya, bali naman niya, actually, tanduay, gininom niya ko, no? Tanduay naman. Baka ko no, senyor. Halo-halo, guro, una, guro, beer, tapos sa pamunlaw, tanduay, Gani, bako, tamaan ka, wala. Tatamaan ko sila, Tamaan Ubog siya. ka, hindi.
Oh, bog, sir. Ako, munang mayo. Gaya mo ng mayo. Di ka na bakal. Dito sa mga amigo. Gano Kabisa. Oo, gako. Sa Piato sa Gindala, sa may police station 2, Oo. yung pusasan, kasi sa Ekete makabig sa alarm and scandal. Pero depende na actually sa mga council, no? O kung na barangay council sa barangay 3, kay Purok Tilapia, barangay 3 sa itong lugar. Oo. Kung sa diin siya nadakpan karon yung kabit, manamuro ko sa grupo, madabla ko raw, Oo. na pag may mao, yung guro, yung punggan sa king control, tugtog nga, basi kami nagkarabutanay na to sudot, naka-respond ba nila yun, Oo. ang aton nga mga kapolisan. So, dala na area sa barangay 3, ho. Amo na na tabo mga kaksyon karon nga gabi. Okay. Amo na yung tayan kay nga nagranabot, maabot silingon, may naginagaturo testing. Ulo igam lang kag turos gamay sa ilimno na. Pero maalala ba sa hindi lang hindi na magnabot sa waras kag sa ano kay para di balaan law. Oo. Hindi ba report sa balo sa tanan mga nagamatay ko kay katon kay balo na kung din may nagabaligay ilimnon kay kay mga kalit kinang kalabanan eh. Oo. Uhaw nga daan, kilaradaan ka bulan ang nakaliga, no? Anyway, action na rin, muna, no? Salamat, gano'n, no? Sa mga membro de what? Sang members of the board of directors ng Seneco. Kaya karon nga adlaw, ikaduwa na ton nga na naglibot naman action na rin. Okay. No? Sang hatagay. Ati, agapabalo ko da kay Police Captain Elmer Bonilla nga nagapamati karon nga gabi. Sir, ato na to sir ha, basi ma-text ka naman ni sir. Wala siya matabuan pa kadto mo naman na ini nga. Why? Sako sila action na rin, kabalo ka. May, di ba, ang social amelioration program do, sila naman subong ang gamahan man. Okay. O, siguro may gina-follow up, may gina-proseso man sila, no? Anyway, ganun ka pa magkotulog kayo na sa balita, magsunarek sila, at matatoliwat karon ang statement na rin ni Police Captain Richard Parito sa aton nga pagbalik report, later actionary, no? Pero antes sila, ang Bacolod Traffic Authority Office, si Police Lieutenant Colonel Lucito Sibutse, nagapatag dari may angot ko na nung rason kung nga naga-traffic. Ang bali action dyan, of course, balita nyo ginang terming nga naga-traffic, ang mga checkpoint, ang bali naga-traffic ina, kay tigit ang pagbantay, kag pag-check sa mga document. Kami arak sa rek nga nagapasulod, kag nagabuso bla sa mga labeling sa mga salakyan. Gara man nga kibot ka lang, may ara pag ito likod yung salakyan nga nagatago, dito ka nakasakay man mismo. Kaya may police sa Colonel Lucito Sibutse, nga ang ilang reaksyon ng plano is ginahugtan nila para make sure nila nga nagapasulod rin nga mga salakyan is natanan actually may mga kompleto nga papeles kagiman pa. No? Ari si Police Lieutenant Colonel Lucito Sibutse. Mga checkpoint. Pero sa dalan, kami kitang pinakatawhay na sa departamento ng Bacolod. Kaya lang, pagdating sa mga checkpoint, siyempre, isa-isa ang quarantine pass, ang mga provincial pass, ang mga ID nila, nagatugay gid. Man lang. Pero subong sir, tawhay kitang dalan natin kagit sa problema. Sir, kadapon sir, na kami nga naman dito sa may areas ng Sigasco, may gapang dakop man kamugol Japon sir, mga motorsiklo, mga tricycle, ano sa mga violations usually sir? Usually, ang violation namin yung sa social distancing natin. Saka yung nagtatandem. Pag nakakita namin, inuhuli namin, tapos ginasita. Ngayon, kung may mga violation sila ng for impoundable, ini-impound namin yung mga salakyan. Okay. Pero usually, ang initial violation na hinahatag namin, yung sa social distancing. Sir, tinitikitan sila sir, no? Yes, sir. Titikitan natin sila upon makakita tayo ng violation sa ila. Ngayon, kung impoundable, i-impound natin sila, sir. Like happens, dinadala po yung mga sasakyan, sir. Sa bitaw po yun. Oo, sa bitaw namin yung dinadala. Sir, may time naman, sir, na ang iba dinadala muna sa police station for record. Okay. Sir, kung mga ganyan po, ano po yung penalty niyan, sir? Bali kung ano yung violation na makita namin sa kanila. Puro sa atin naman, puro city ordinance lang naman ang taripa na hinahatag natin sa ila, sir. Mga usually mga magkano po yun, sir? Like for example, kung riding in tandem, kung halimbawa walang ORCL, walang 300. Ngayon kung motor siya, ginapanguloro niya, yun ang malaking 1,500 yun. Okay. Apo. Sir, may information we've heard na si Police Lieutenant Colonel Lucito Sibutse, ang tagpabuno sa Bacolod Traffic Authority Office. May angot sila dira,
ang pati sa si Butching, dapat tandaan sang mga motorista man, kaya even ang concerned citizen, actually, kung sino man dala, kaya even ang traffic enforcers, hindi na sila exempted. Sining ginatawag ng physical distancing. Kaya kabalo kami, tatlo ka mga traffic enforcers, kaya suspend ang bitaw. Kaya natabo dire, may nagreklamo sa bitaw actionerek, nga nakita nila may duwa una ka mga traffic enforcers, ginagang kasanay sa motor. Di kabalo kita kung may ang kasanay sa motor, hindi gina-allowed mo nga nag-aangkas ka, kaya nadula ang physical distancing. Nag-ginto sa Facebook, nag-viral, nagreklamo sa bitaw ang ining pinaka mga concerned citizen, tinigtugin patawag yung itong traffic enforcers sa Actionerek kag indefinite suspension gid ang natabo. But silingon, depende na kung saan naman sila patawag, kung kinanglanon sila o kung hindi. Kung di sila pagpatawag, tiwas la obra kay mga Japon na sa kadaan. Correct. Nga, may ara pag Actionerek isa pagid ka traffic enforcer, nag-angkas sa kilalaya, naglabay sa checkpoint, ka pulis na identify actually na kumpato karado report sa bitaw suspend ban sa sulod sang 5 kadlaw. Kaya mo nagkatabo sa election recto ang mga ganin sa Butche para mapakita sa publiko na wala sang sinong exempted. Kini nga mga pila ka mapulisa ginapatuman dapat ang mga traffic enforcer mismo magsunod man kaya para mang-enroll mo, di naman sa kakamo na karong pinasaway sa agi na karong pangdakop kaga kamo manggali mismo ang mag-violate hindi amo, hindi mayo, no? Kaya balik sa sagot sa muna sundon, kagambal ko, tesera, no? Wala lagi na reminder or warning lang man. At yung balik sa Butche, naka-warning na ko na sila, sir. Umpisa pa lang dahil ang implementation sa K-Sector, nakabalo na sila nga daan nga may pila ka mga polisa, hindi sila exempted man. Di dapat sundon nila kung mag-violate sila, kaya wala may mo, isuspended sila. Yari si Return Tornado Sito si Butche. Even bitaw po, hindi po ninyo pinapalampas, sir, kasi meron daw po mga enforcers na kayo, sir, na temporary sinuspend po, sir? Oo, yes, sir. Kahapon, tsaka kanina na naman, may sinuspindi ako tungkol sa nag-agi sa checkpoint, nasita, identify siya na enforcer. Kagina, meron naman akong sinuspindi. Mga ilan na po sila, sir? Bali, subong, 3 na ang nasuspindi ko na traffic enforcer, sir. Yung dalawa, tandem sila, kasi umangkas lang siya. Nakisakay siya, oo. So, bali 3 na po lahat mula kahapon? Mula kahapon, 3 na ang natin siya. Napasuspindi natin tungkol siya sa angka system na yan, sir. Yun po yung mga violation nila, sir? Apo, sir, yes, sir. Bali, pag naalaman nyo po, yun po yung action ninyo, no? Nire-reprimand yes, po sila. Yes, sir. Wala na, sir, kasi nauna nang reprimand ko sa kanila, sir, Nireprimand ko na sila lahat sa una, na hindi ko na sila pwede na mag-angkas. Kasi nga, siyempre, kapanakop kami, makita na amo na, basing magka-problema kami. Ara niya, kami, nag-viral kami sa social media, automatic suspension na sila sa akin, sir. Ibig sabihin po, ngayon po, kahit personal po ninyo, hindi po ninyo pinapaano, sir? Oo, wala po. Kaya nga, pati mga violators natin, dina-challenge ko sila na magsitadlong sila tungkol sa mga tao nga natin na pinipinahan natin how much worth sila pa, sir. Oo. Mga ilan pong araw yung suspension nila, sir? Yung sa una, indefinite. Okay. Itong kanina, 5 lang kasi nakiangkas lang naman siya. Meaning... Wala naman siyang intensyon, kaya lang umangkas siya Nakita siya, kabalo naman siya na hindi pwede ang angkas. Nakisakay lang siya para makaaki. Mapabilis yung transportation niya. Kasi ang ginamba niya, sasakay siya ng series okay. So, ibig sabihin po, yung kahapon po, ng tanggal sa serbisyo po? Bali, indefinite suspension siya. Okay. So, meaning... Indefinite, wala yun Walang walang time, walang kung kailan. Basta kung kailan lang siya patawag kasi job order man sila, sir. Okay. Indefinite suspension. Sige. Sige po, sir. Thank you po. Action na Eric Labatian, si President Colonel Luisito Asibotse, no? May man kay ti wala exempted sa amo nga sahi sa ginapatakaran naton kay ti it will serve as a lesson sa iba nga mga traffic enforcer nga kung traffic enforcer ka hindi ka magsalikunan dakpoy ka kung may violation ka. Jan, balik ang sa action Jan Diaz sa aton sining report live sa patrol
to Cruzwell Patok. Na-discuss na mo ni parte sa pagpadakop la kag ining pag-aresto sa mga traffic enforcer nga sila mismo nagabayular kag ginpapanawgan sa suspension ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Action John, please come back. Yes, exactly. Naman, ay man na kanina balik sa si Butsing, magtuol man ang tanan eh. Oo. Kay kung pagustuhan mo, bla, basi damo na mangal mo, nga kami gani, magasawagan eh. Yung ginasugat ko sa awa ko, hindi pwede ka paangkat. Nan. Amo na usually, amo ginanatabo, direct. Oo. Nga paano nag-trending na ang nag-angkasanay nga traffic enforcer, kami ara, direct nga bana, sugaton niya tani iya asawa. Galit hindi pwede ka paangkat, hindi pagpasakyon. Correct. Sa motor. Tinakitaan niya galing nga naglabay sa ila, nga traffic enforcer nagkakasanay, ginpicturan, nagreklamo sa bitaw, amo na tabo. Nan. Tiyan mo na. Gani, no? Basta pasaway ka, titakpon ka ganda, regardless kung bitaw ka da, pulis ka da, kung nag-violate ka, titakpon ka gid. Okay, di ba kadom-dom ka damo na ako sa una agapil nga timatip sawa ko sa gaton ko, hindi ko pwede kang kasanay. Kaya mo na blati, galing kay ko ni violate o pag na-disgrasya, pag ang social distancing eh. Correct. Namo na nga mayo man na, malisod si Butsia. Kung magpinasaway sila da, may mga konsekwensya man na para sa ila, importante na panomduman na sila nga daan sa bitaw sa dapat nila mo on. Ang bako sila dito kaluoy, mano nga, suspend sila, sila kaluoy, ginmantod, yun kay kung magreklamong iba na karon kag mapurisa na karon ibalik na kung didisgrasya, pagid, makaluoy gid ang tanan. Osto. Sabi na, anyway, actually, ka muna ang aton nga kay nadikto naging follow-up kay Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse, actually, aton tuyo, ginamang ang traffic situation. Karon nga gabi, kanami, certain panyempo, audio mapulo pang paang ang panahon, aton kalangitan, katinaw, no? Galing kayo, wala gini masado sang bituon, sige hapon, like kahapon, bra, tinaw, pero wala bituon, daw mo pa rin natabo man, subong nga gabi action, Eric. Linong na, ang palibot sang sunad sang Bacolod, basta mo sini oras, actually, pag-start o pagpatak ng lasot, so, alas 7, gani. Damo siguro, kalabanan, diri sa atod mag-aksyon, nagkasinunod sa gitman, sila tag sa kamapuloyan, kita primado ang saratyan, pero ilisipon, nagid lamang mga ka-aksyon. Amo na itong panumdom, sa totalan nga mga ka-aksyon nga tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa itong lawas, among paguyang o kunang pagnubo sa aton immune function. Ang tanan sa aton mga ka-aksyon, luyag din man aton nga malikawan ang sakit sa itong lawas. Ang tanan nga pagkaon, sakton nga tinae. Once hindi matinlo ang aton tinae, mga ka-aksyon, sigurado gid basakit gid ang aton nga tubangon. Dari aton panumdom sa aton tanan nga mga ka-aksyon nga magamit kita mga ka-aksyon sang isa naman kabulong nga makatinlo sa aton naman nga kolon o kung sa aton tinae. Amo ni mga ka-aksyon ang super fiber. Ang super fiber amo ni pinaka-epektibo kag mas madasig pag of course sa mga ka-aksyon nga paninlo sa aton naman nga kolon. Malikawan sini ang sakit nga colon cancer nga problematic gid kay isa ginman sa ato naman nga ginaproblemahan. Gani panomdom sa totalan nga magka-aksyon, likawan ang sakit nga colon cancer pagi naman sa pagtumaro kapag gamit so super fiber. Super fiber may mabakal sa ila mismo nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa J7 Bilog tupad ginamang sa DHL sa tunga-tunga sandalan Galo kag Burgos Lacson sunod sang Bacolod. Magbisita sa Life Extension Clinic para sa pilaman ka mga libre nga konsultasyon magka-aksyon kag of course magamit man parisa rin sang Life Extension Vitamin D3. Kaya sa ito naman nga makaksyon, tandaan din natin nga pinaka-importante gid nga kita tanan mabaskod ang ato naman nga immune system. No? Ato na kang lawas ang pinaka-importante sa tanan makaksyon. Gani, subong nga panahon, agon malikawanan anuman nga mabalatihan, magamit kita sang epektibo nga food supplement na kinanglanon gid sang aton lawas. Amo na makaksyon ang Zanton Plus Gold kay mas gin pahusay, mas gin pa kamaayo makaksyon kay mas epektibo. Bango din extracted sa mangosteen, balunggay, ampalaya, may garlic, may spirulina, ganun mas epektibo, mga ka-aksyon. Magwaka sa Zanton Plus Gold, ini may mo mismo mapakal sila naman nga butika, sinotagsa ka mga lugar. Rekta din sa bato, tunibot sa Bacolod Aksyon, John D. Ang sunod sa aksyon sa Bacolod Aksyon na macho. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon dyan diya sa There You Have It, observation report sa ato sa patrol live gikan sa iya sining ginamtangan sa diin ang interview sa kay Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Timayo man na ang mga nagapasaway dapat kidakpon bisan traffic enforcer ka
Iti mangin survey ka tani nga model. Kaya ikaw ya traffic enforcer, kabalo ka sang layi, kabalo ka sang dapat, hindi dapat. Iprodo ang gwa, doon nagpasaway kay imo ya. Kasi sila ni Colonel Lucito Sibutse, sige nyo pasaway. Kaya nagkukutom sa nagpasaway, i-suspended ta sa ila obra. Amo na ang inyo nakuha nga premyo. A report man ni Action John Diaz, ginadulo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa iradikalidad nga mga medical doctors. Kadtoi, pamasari, dalang Action GA Stable Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatiham nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo masibalatian nga napayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Babakal ninyo ini sa bisan di lang butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iradikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtoi. Pamasari, Daranaksom, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:57 na. Tres palitos para bilin antes kita magaongot sa tak ng alas 10 baw kay nasa kugto sa anunsyo ni Secretary Harry Roque, ang spokesman sa Malacanang, nga siling niya ang Western Visayas. Western Visayas including Negros Occidental, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, including Bacolod City, ipaidalom sa ginatawag nga low rest. Butsilingonti, balik kita normal. Wow. Sabi ko gani kay matapos ang ECQ by May 15, ang ginapangayo namon nga mabalik sa General Community Quarantine o kung GCQ. Pero why mahimo kay sila isang aton nga mayor sang Bacolod. Dati hindi na ito mag-appeal sa National Interagency Task Force nga halin sa Enhanced Community Quarantine, ang Bacolod i-downgrade sa General Community Quarantine o kung GCQ. Kasi ni Mayor niya, hindi na ito mag-appeal sa babaw. Sundon na lang ang order sang National Interagency Task Force on COVID-19 Low Risk ang Bacolod City. Now si Governor Bong Lacson nag-appeal dito sa National Interagency Task Force ng Negros Occidental, ipabiling yapon sa General Community Quarantine halin sa May 16 to May 31. Depende na kung aprobahan na sang National Interagency Task Force ang request ni Governor Bong Lacson. Remember nga Negros Occidental ara gyapon sa GCQ, General Community Quarantine. Ang Bacolod City ara gihapon nagapabilin sa Enhanced Community Quarantine. Mas may gamay nga dispinta kung ang Bacolod ipaidalom sa GCQ, ang Negros ang Bacolod ECQ, ang Negros GCQ. Kaya nga ati wala pon pulos. Kaya nga kung mangumpra ka sa Bacolod, dali ka sa ibang nga banwa kag syudad, hindi ka man pwede ka sulod sa Bacolod. Kaya Bacolod sa mga remember ECQ gyapon.
apisar nga ang Negros, iba nga banwag ang syudad, napaydalom na sa GCQ, medyo may ara sila nga paghulag, 50-50, may mga ara na gabaligya, may ara na sa mga malls nga nagabulukas, sa iba nga banwag ang syudad, Di sa Bacolod, wala pa. Kaya nga, napaydalom kita gyapon, sa tawag nga ECQ. Now, pag-abot sang May 16, damo ang kapamalakpak na mo. Damo ang kapamalakpak na paghahambal na ni Secretary Roque nga siyang Bacolod back to normal. Bo, grabe, damo ang kapalakpak. Hindi na makalagaw na tani. Remember, sa ato mga kakaksyon, wala pa matapos ang aton away sa COVID-19. Amo ginang takos kag dumdumon ta na wala pa matapos ang away naton sa COVID-19. Remember, may mga nagasaka pa ito nga kaso sa COVID-19 sa Luzon, especially sa Metro Manila. Same man sa Cebu, may mga kaso gyapon to kag ang Cebu gani city 14 na kadamo sang mga nangin positibo to sa COVID-19. Ti Manila, Cebu, pwede ka aeroplano, pwede ka barko. Namo na gani silingko, liwat dumdumon nyo nga wala pa yan matapos ang aton away sa COVID-19. That's why ang Bacolod, sa subo nga sitwasyon nga may pamatapos ang away sa COVID, ang Bacolod mangin sigurista man gyapon. But silingon, sa pag-abot sang Mayo 16, back to normal ang Bacolod, pero may mga certain gihapon nga mga patakaran nga ipatuman guidelines ang syudad sang Bacolod. Pagi sa Pagi sa executive order sa aton sining nga mayor sa syudad sa Bacolod, or if not, ipaagi nila sa ginatawag resolusyon o kon ordinansya. Parang hindi totally madula bla ang mga dapat ipatuman ta sa Bacolod para nga sa gihapon hindi kita matapikan sining virus. So ordinansya ang matabo, ipasar ina sa aton nga City Council, or if not may mga ipapanaog nga executive order si Mayor Bing Leonardia. Kay sa prangkana ng istorya, wala pa rin matapos yung aton nga away sa COVID-19. Buinas lang kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental kay gamaya ang aton diri mga biktima sang COVID-19. Ikomparar mo sa Luzon, sa Manila, sa Cebu kag sa ibang pagiging lugar nga sa pagkadamo gyapon sa biktima. That's why nga tayong iban hindi gyapon ma-adjust, ma-downgrade halin sa ECQ pagkadto sa GCQ. Kay tungod nga nagasaka ang number of person nga apektado sa COVID-19. Tidiri sa Bacolod, amo na siling ko luwatonta sa Negros Occidental, buinas lang kita diriya kay gamay ang aton nga mga number cases, person nga naging biktima sa COVID-19. That's why ang Malacanang nagpapanaog sang mando, ang National Interagency Task Force nagbando nga ang Bacolod, ang Negros Occidental, in particular, balik sa normal. Samo na ya diri sa Bacolod, amo to kinablang hambal ni Mayor Bing sa interview ni Action Brian. Wala pa matapos ang aton nga away sa COVID-19, kag takos kag dumdumon nyo nga wala pa sang vaccine nga nadiskubrihan agod punggan ang ining COVID-19 nga nagaranda di ka nagawalda-walda sa bilog nga kalibutan. Amo nang takos kag dumdumon nyo ha. Why pa matapos ang away sa COVID-19? Why pa sang vaccine nga nadiskubrihan nga makatapna sa nga COVID-19 nga nagaigo sa ato mga kauturan? That's why nga diri sa Bacolod ang matabo sa Mayo 16 pagi sa executive order sa aton alkalde, pagi sa ordinansya
nga subong ginamat-amat na draft sa aton City Council, may mga certain kag may mga guidelines gyapon nga ipapanaog ang aton syudad para nga ma-avoid ta nga kita matapikan sang COVID-19. Daw parehas lang gyapon nga may ECQ Daw parehas lang gyapon nga may GCQ. Classic example, face mask. Sigurado ko yan mapasar ni ordinansya si Councilor Archie Balibar nga dapat kung magwa kita sa balay kit naton, sok-sok gid kita face mask. Amo na mandatory pagwa ta sa balay ta sok-sok ta sa aton sining face mask. Kung magpabalaklon ta, magsakay kita, magkadto ta sa bisan din nga lugar, transaksyon sa bangko, etc. I-practice naman ang ginatawag nga social distancing. Social, physical distancing. Actually, amo ni ang duwa ka importante nga bagay para hindi kita matapikan sang COVID-19. Face mask, social distancing, i-practice tabi ang pagpangugas ng kamota pagi sa habon or if not, alcohol. Kaya mo lang mga pamagi mo nga makabato kita bisan paano nga hindi kita patapikan sang virus. Titig-agi na, budlay gina tumano now. Kaya sigurado ko sa May 16, pagbalik normal ang Bacolod, sigurado ko daw, ano-ano man ang balay sa subay nga ginukay man. Sigurado ko ya. Gigil na gigil, uhaw na uhaw, gutom na gutom, at taga Bacolod kag Negros sa parangkanay ng istorya nga magranda di ka magwalda-walda. Tipuro take note may mga policy ang Bacolod pagi sa AO or if not sa ordinansya nga dapat tumanon sa aton pumuruyo or else dakpon nga mo sang pulis may penalidad nga ipatuman ang aton syudad pagi sa executive order or pagi sa ordinansya nga patuman sa aton sini nga mga city council sa syudad sang Bacolod. Di ang curfew ni laban-laban i-maintain isang Bacolod. Ang curfew sa tanan halin alas 10 ang gabi hasta alas 5, alas 4 sang kagahon ang ato sa mga curfew. Sigurado ko hindi na makakas. May ara kita ya ordinansya sa curfew remember. Now, ang parte sa sa pagbiyahe ang parte sa mga may plano ganing ang ni mga purok piyesta bala for the meantime dulaon anay daw may plano ang syudad pero i-discuss pa na nila. Now, ang parte sa mga eroplano, barko, operations ang malls, biyahe sa mga POJ, operation sa mga restaurant, resto bar, ilimnan, gabaligya, mga construction material, ang mga transaction sa Bacolod. So, ina siguro, i-discuss pa na, kagpungkuan pa na, sang city government sa Bacolod, especially sang mga asosasyon sa mga resto bar, kag mga restaurant naton di sa Bacolod, kung ano ang matabo. Pwede ka kakaon sa restaurant pero may i-practice gyapon ang social distancing or ang matabo order ka na lang pagi ni sa mga food panda ni sa mga Grab or order ka na lang take out, hindi ka pwede kakaon. So ina-discuss pa na nila ini nga mga sinimana sa city government sa Bacolod upod sa mga tag-iya sa mga malls di sa Bacolod, mga manager. Kaya sigurado kuya ang gusto sang syudad sa matabo nga hindi na tayo magpila gusto bla. Kaya amo na siling ko wala pa matapos ang aton nga kwan
nga away sa COVID-19, amo nang takos kag dumdumonyo. So, importante diri, kooperasyon kag disiplina. Amo na importante na, kooperasyon kag disiplina para nga mapreventa ang COVID-19 nga kita mangin biktima o kung kita matapikan. Kooperasyon sang tanan kag disiplina sang tanan. Tining mga makitaan diri nga mga inner border control sa city proper. According kay Mayor Bing, hambal ni Police Colonel Henry Viñas, hindi siya doon gulpe dulaon, amaton sila, gradual, amat-amat ang pagkakasnis sa mga bakitaan nyo nga mga quarantine checkpoint bloody sa atong city proper. Way labot siya sa sagwa sang proper, ha? Hindi may mga border controls kita. Ang tawag sila sa mga sagwa sa Bacolod, outer border control. May inner border control kita. Amo na may kita sa sulod na may mga quarantine check operation nga ginahimo ang police naton. May mga canopy nga ginabutang sa tong adalan. So siling ni Mayor, amat-amato ni sila dula based sa recommendation ni Colonel Henry Viñas. Hindi ni totally nga madula, amat-amaton kakas. Pero ang aton nga border control magapabilin routine gyapon sang pulis ang magpatigayon sang checkpoint operation. Ko prevent naman niya sa medyo mga malaing ginawa bla kati siya tsansatan na masulod sa Bacolod ni kay balik sa normal na. Isa na sa mga programa kag disenyo sa BCPO kay pabilin ang mga border control nga magakantak sang checkpoint operation sa syudad sang Bacolod. Kamunay ang parte sa biyahe i-discuss pa na ini nga mga sinimana kumplitohon gina sa syudad sigurado ko kumplitohon nila ni Mayor Bing, ni Vice Mayor Elset Pamilyaran, sa City Council, sa bulig man ni Congressman na Greg Casataya. So inatanan amat-amaton nila na before mag-abot ang Mayo 16 nga magabalik na sa normal ang syudad sang Bacolod. So sa mga utod naton, sa mga kaksyon naton nga nagamonitor karon nga gabi, palihog lang. Hindi tapag lahog-lahogan ini. Kaya abinyo kay ginbalik sa normal ang Bacolod, ang Negros, mapinagusto na lang kita, hindi ina pwede. That's why nga kung ano ang ginpatuman sa ECQ, GCQ, may kwaon lang da, kag may ara dira ipabilin. Ang ipabilin, amo na ang katapat sina EO sang mayor o kon ordinansya sang syudad. Ayos! Di magkagulugin hawa na kamo niya. San paano, ha? Ang quarantine pass, siguro posible madula na ang mga home quarantine pass bala. Number coding ang ginapakita nyo kada against checkpoint, sigurado ako madula na. Hindi na naguro pwede magamit. Kaya importante diri, una kayo na interview ni Action Brian, si Vice Mayor, ay importante diya ang pagsoksok sang face mask kag social physical distancing. Amo nang pinaka ayo nga buhaton tagyapon. For the meantime, nga wala pa madula ining COVID-19 para nga hindi kita matapikan sang virus. So, pwede na ta pwede na ta pwede na ka mo karandadi, pero again, suliton ko, may mga certain gihapon sa ECQ, GCQ nga pabilin. Okay, patakadaan sang mass testing di. Ting kululbaan daw, ito nang hambal ni pare Roger Montalvo. Ang second wave among kululbaan da. So dapat hindi kita magatag kumpiyansa. Hindi kita magatag kumpiyansa, magsalig-salig bla. Kaya mo na nagbusong sa sobrang kapasalig mo. So kita hindi ta magsalig. Kasi mo, wala na ni, okay na ni.
Diglalan may kwan ka, may gamay ka lang paghalong. Di ka gamay, dako ka paghalong. Kaya muna, budlay kita magsoksok ka face mask tao. Social distancing, budlay gina. Patihon ta na, kung hindi na papatihon, pwede palayo, basi kung may anak naman biktima sa COVID-19, iho di karga, kag 15 trilada, balik naman tas puno. So, di talaga gusto ka magbalik pa sa puno. Halin sa GCQ, pakadto sa ECQ, kay makapoy man. Duwa na kabula ng aton nga pagantos. Ikaroon kagitagaan ta tsansa. Ang pagsalig sa aton, gintagaan ta premyo, sang Malacanang, ikaroon gubon ta, papasaway man tagyapon, kung hindi na pwede. Kung ano ang ginapatuman sa syudad, simple lang, patihon ta. Kung salawayon ka, multa ka, o kon preso ka. Amo na pinakamalipot nga pulong. Ang keywords na kooperasyon kag disiplina. Sa tutuod lang, hindi ba kay tanan may ari gyapon, damo gyapon dungol sa Bacolod Sa tutuod lang. Damo gyapon na dungol sa Bacolod Pero at least napahagan-hagan ta. Kag namat-amat ta dula. Kag na-clear ta ang mga tao nga sadto ginasuspitsuhan nga COVID carrier. Ina tungod sa bulig naton nga pumuluyo. Dito kayo malanggani kung may mga katulad sini kadto nagapati kita pero sa makamatuod lang. Damo gyapon niya dungol sa Bacolod. Sa mula na. Wait and see kita. Ini nga mga sinimana, wait and see kita, ini nga simana, kasigurado ko, may mga EO nga pagwaon si Mayor, may mga ordinansya nga ipasar ang council para nga hindi tagihapon matapikan kag hindi kita mga biktima sa COVID-19. Kita mo na siling ko bala sa Luzon to sa Manila, damo pa to gyapon biktima sa COVID-19. Sa Cebu, damo pagidto. Ang kurbaan ta, basi magpinagusto na kita dire ka doon pawala lang ta. Bata kabalo nga nagalabot diri gali, may mga COVID-19 nga dala, balik naman ta sa puno. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Di kon matabo ang Negros Abi halimbawa sa May 16 niya mapabiling gyapon nga GCQ pero gina problema kaya ang Bacolod niya makomply naman yung sa order sang National Interagency Task Force mo nga low risk but silingon back to normal at iwan naman na problema pwede naman kabiyahe guwa sa load sa Bacolod pero again may mga certain ka mo nga dapat sundon diri sa Bacolod. Ayos, baka mo yun talang bla, buligan talang bla, kooperar lang, disiplina lang, matapos-tapos na gini ang problema. Ayos, sige, dali lang na kita ko damo kita sa nag-plug up di kakwano nga greeting sa atong siling Facebook di, no? Damo-damo na gid ang kwano, damo na gid ang lantaw sa ato, no? Sigurado ko, hindi ko na maisa-isa ni. Ang mga nagalantaw di sa aton. May gabi dala kay kay Migo ko Arnel Binaris, senior, kag si junior, monitor gid sa aton sining sa aton sining palatuntunan. Salamat gid sa sining pagpaurok-urok pamati. Action Night Patrol mang ila sila pamatian, no? Si Toto
Al Pacino, mayong gabi kita. Mayon na nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Jason Siren, Hinon Rigor. Sa kay Joel Mijares Simuto, o si classmate ko ka pamati, giliyo. Met, may gabi dala kay Joel Himuto and family ga paurok-urokid sa Action Night Patrol program. Salamat kita sa iyo dira nga pag paurok-urok pamati, no? Ang hindi ko malambutan ti sorry gid, ha? Ang malambutan tarang kay do parami na sila. Si ari may greetings mit ang grupo da sang kuano. Ang grupo da sang quarantine check-up points da sa may Lisares Laxroom na da. Mga ka-burst ni pare PO3 Pinida. Ara-ara da kaporok-urok da. Thanks pare sa bread alin kay John Diaz binapit ni Samon. Ati may problema. Sa may ara okay lang na. Sa kay Mario kag manang Linda Berdifrado da mayong gabigid, ha. Si Toto Rex Sibilino abaw kapulaw-pulaw pa. Advance happy birthday kay Mami Joanna Inday Marie. Good health always. Ayos. Si Roth Rider mayong gabigid sa kay Pipar Parsley. Siling niya mabre na ni ang court. Why na ni mahulog sa kisame. Ay kalika. Sutil gini si Pepper Parsley mo. Si classmate Merly Dolido Magallanes ta mayang gabi, ha. Toto Glinard Antiporta. Si Junel Aries Gado. Araman ka pa urok-urok. Si pare Oka de la China sa Talisay. Pare may gabi dira sa imo, ha. Pagmanan dira nga pagpaurok-urok. Kay Annabel Garcia da. Paurok-urok gid si Leo Siocon Perez da, no? Mayong gabi na da. Kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Okay? Sakay Toto Liumas Villa Gracia and family dira sa Punta Taytay. Ara sila ga paurok-urok ida. Pamati. Advance happy birthday kay utol ko Maui Villa Gracia. Alin kay Liumas Villa Gracia. Ayos. Mabalik kita when we come back, balik ka report na Action John Diaz pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalaw. Ang balik. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Hindi na ba sa ato sa nga pagpagalagad ginadurong sa iyo sa karawan sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa nga Liberty Talks mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. May ara ini nga detoxifying compounds nakatino sa nga dugo kagatay. Ini man ay mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant pangontra para sa liver, inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May gabi nila sa akong amigo, higlaro ko sa amigo ko mong magtulutaw, hay mamahaw kami ni nga duwa. Engineer Arthur Normandy and family dira sa Barangay Takuling. Kay Watski, kay Trujillo da, mayang gabi, handom kag dumot ko rin swimming pool da sa iyang rest house mo. May chimpo ka man ang langoy ko da bla. Balikan ta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John Diaz sa balik report. John, tis ka mak. Sunod ko na pamakatag sa opisyo nga statement ng Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Bacolod. Kang tanan abi sa gipatikay ilang operation kung pag-service ang warrant of arrest batok diri kay Fritz Josanta, 29 anyos, dente sa puno ka Baybayon, Barangay Banagos, Radsang Bacolod. Ay baluan, ang pag-serve nila sa warrant of arrest ang nagresulta pagkapatay abi diri kay Josanta sa sinigid lamang nga hapon. Atong nga pagpadulong dito sa nga gabi sa area sa CIDG Bacolod, panayag na ipamalibat pa nga makatag sa official statement si Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocolano, aksonere ka kay bangod nga may pilapa ka mga information nga ila ginatipo kung kukutano pilapa ka mga information nga sila nga ila ginatipon samtang nga kagwala man ang sulit tapos gid ang investigation events ang scene of the crime operative. Okay. Sunod naman dali kay Police Captain Richard Farito, ang Station Commander sa Police Station number 3 nga mo ni nagkuha man sa dugang investigation sa area gid mismo. Mahimo nagabato gid man ining subject actionary nga si Josanta. Son ko nga napilitan man ang mga operatiba sa CIDG Bacolod balos sang lutang. Pangti nagparehag diri si Farito nga ginulatulat pa nilang desisyon sa pamilya sining napatay kung balay paidalom nila sa autopsy examination. Nagtikinangdan man sa gyapon actionary nga ipaidalom sa paraffin test sining napatay kumo nga wala sa may na-recover nga armas lutang ito mismo sa crime scene. Hindi ba makitaan bala may bitbit man siya kung wala kumo may ara man kay na nagwa nga report nga dikto pa nagaputanay pa sa may matubig nga area ko sa may Baybayon nga area actually sa parang Baybayon mismo. Okay. Ining pagpatingay ko pag nilagsanay abi sang operatiba sang CIDG Bacolod kagiling subject nga si Josanta Eric na ibaluhan ti kaso nga murder may information nga may kaso pag may ang tanan sa illegal gambling action Eric ang gin-serve na warrant of arrest batok diri kay Josanta. Do may nakita ako to, do may kaso pa rin sa nga drugs? Yes, nadakpan ini siya, pero gina-verify pa inaka-station number 3. Okay. Ang rason ang sunod kung nga nakagwa siya. Kaya kung nakita natin, I think mga March 2019, kinalikdan nga tuig lamang sa nadakpan. Kaso nga illegal nga droga sang tiyempo pa ni Police Major Noel Colanag ang hepe sa station number 3. Okay. Kung may posibilidad nga ini naka-apply for plea bargaining agreement, possibly. Kung hindi amo na aksunod kadako ang balor sa illegal nga droga, nga na-recover siya posisyon sa tiyempo manismo, ini ang nadakpan
sa bypass operation ang police station na number 3 Action, Erika. Sir, ibuwas may balaman na kay tingin na alungkat pag ito nila, although may idea na kita kung saan o paano get rather na kometer sining ni Josanta ang murder case nga ina. So, sa kapulisan ni Balona na nila, kagtastaron ang mga detalye kay para ma-make sure na nga hindi manini makaresulta na maka-apekto sa pila ka mga operasyon nga ginapatigayon sa kapulisana. Sa mga balita naman, gikan diri sa patron update, may kangtanan sa nagduntag kay na pag-service ang Juan Alvarez, sa Brokpay Bayon, Barangay, Banago, Salad, sang Bacolod. Ito ni mga kaakson likawan, naton ang nanuman nga mga balatian, dapat nato papaskugon ang ato naman nga immune system. Of course, mga kaakson, dapat kita mag-inom sa liquid supplement nga man makapunig sa ato na lawas. Sa ni CL Pito-Pito. Likawan nato na nagabaligya sa house to house nga peke nga CL nga tang sa mineral water plastic bottle o kon lapad nga botilya. Ang dapat nato ni moon makakson magdiretso kita bakal sa mga ginasaligan nga butika akod malikawan ining mga kabakal kita of course peke makakson. Ang isunod 500 ml nga mineral water kag wala ginalibot kag original. 375 ml plastic bottle nga green ang taklob sini. Na makasiguro sa nasining ko na magkanto sa malapit nga butika kon parmasya sa inyo lugar. Tandaan, laking CL Pito-Pito aging panalo. Rekta sa Bacolod, naglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan, may pahabol diyo. Great ko na pamilya Solina, Barso, Kasipi, Abaw, Haliko, Suarez, Jacinto, Uy, tanan sang Porok Mahogany, Porok Mahogany, Abkasa, Barangay Mandalagan. Halin nila kay Mr. and Mrs. Kumpare kong guwapo, Alex Apuyon. Kay Kapitan Madeline Diaz na kay Pare Jonathan Diaz na sa Barangay 18 Mayang Gabida. Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family sa Canada. Keep safe. God bless. Bagi sa libaro ng Kiss Me Goodbye, Kiss Me Goodnight kita magatakop temporaryo. Balik kita sa Miyerkules, buwas, same time, same station. Atong sa nga mapatrola unit reporter selection nga nagpalagay kagabi sa Action John Diaz. Back to back sa piloto action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor. Technical partner Studio A Broadcast Engineer Nelman Badera. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talog Sunod Sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Pinacanas. Ang Batang Suay, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakal sa Station Manager, Action na Magbanwa. Production Chief, News Director, Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ang kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.